This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Pito tanan ka mga persona ang natrap sa ibabaw sa kasunog nga building. Istorya sa isa sa mga survivors, pensar niya hindi niya na makita ang iyang misis. Yari ang istorya sang survivor kag mga bombero sa natabo nga sunog sa isa naman ka episode sang Baganihan. Nagapuog ng aso sang nagakasunog nga building sang malabyan ni Fire Officer 1 Glimmer Villacanas sa Dalan Lopesayna, Gonzaga sa Barangay 26 sa Bacolod. Nagaangka siya sa motorsiklo kag padulong na kuntani sa bus terminal sang makalabay diri Lunes sang gabi. Nagtawag na siya sang bulig gikan sa Bureau of Fire Protection nga gilayo naman nagresponde sa sunog. Pag nawag namon is ara at sige dara naman doon na. Lasig naman lang. Hilapit naman labasay Yes, na, no? dapat naman lubisay na. Pag timing man nga pag layo mo man kami gawa mo nakita na namon ng kalayo. Then pag panawag namon, timing nga pag-abot namon sa scene, amo man ang ano nato ng petak na tinabot. Grabing timing mo, sir. Ka-timing gid. Sa ibabaw sa nagakasunog nga building, naga-istar ang siyam ka mga individual. Nalakip diring pamilya sang empleyado nga si Mark Anthony Moreno, 31 anyos. Istorya niya, halos hindi na sila makaginhawa tungod sa aso sang nagluntad ang sunog. Natrap na sila sa ibabaw sa nagakasunog nga building. Anak ko ng klayo, nga dako ng klayo sulod. Nagbinuligay ang mga fire volunteers upod man sa Bureau of Fire Protection para sila ang maluwas sa sunog. Gamit ang boom truck ladder, ginsaka ni Villacanas ang ikatatlo nga panalagan upod sa mga fire volunteers. Dala nilang bolt cutter nga among gingamit sa pag-utod sang cyclone wire nga nagatabon sa barandilya sang building. Ang anay fire volunteer nga si Vince Lim nagresponde man sang nanawag para mangayo sang bulig ang iya tiyo nga nagapuyo malapit sa nagakasunog nga building. Kuha sa niya video camera ang makahalawat-hawat nga pag-rescue sa pito ka mga persona nga natrap sa ibabaw sang 3rd kag 4th floor sang nasunog nga building. Una nga nanaog sa boom truck ladder si Moreno. Bitbit ang iya isa katuig nga anak nga babayi. Samtang nagapanaog, nagdumdum si Moreno nga patay na ang iya asawa. Tabi mo, hindi na siya kagawa. Sabi ko, hindi na siya ganda. Nauna siya kapod sa'yo mo, gani. Eh, nadapit ko sa akin, balik sa kwarto. Magpasang bayo nga, mas o niya man kayo butang silong nga madlaga na sa sunod sa kong ginawidan sa isang katimbang mo itong mawais lang. Ganawi na siya katimbang ako. Eh, yung isang katimbang ko nagpanik na hindi, mawais siya ng gano'n. Nag-uba siya sang t-shirt nga mong iya ginbasa kagintabon sa nawong sang iya anak agod hindi masuffocate. Yung iba pa kung bayo kay basta yung butang silong yun. Sa bata? Paano di mo na natunan? Sakong yun, kaya ano yun. Tapos mga yaka, parang nga sa nito. Sa mga seminar sa Bureau of Fire. Sa bulig sa mga bombero, naluwas ang tanan nga mga kaopdanan ni Moreno. Pati nang mismo nagrenta sang building nga si Tomas Lim nga tuma ng pagpasalamat sa mga nagsalbar sa ila. Amo gani sining ko sa mga tinaw na mo. Ikumay lang kidasig sa buong aksyon sa mga bumbero naton. Oo. Pag abre ko sa piltahan, king panang ko witaw gayong bumbero. Suno kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, electrical in nature ang ginhalinan sang kalayo. Pero natabuan nga nakalabay sa lugar si Villacanas kag ang isa pa nila kabombero. Amo nga madasig na nakaresponde ang tanan kag wala sa may nautas nga kabuhi sa trahedya. Sa sulod sa masobra isa ka oras, natap na nila ang kalayo. Ang kampanya gina ni Bureau of Fire ng tanang electrical installation kag electrical appliances ta gina-check din na naton regularly, no? So into say kung dito sa aton origins ang fire, we found out nga may ara sa second floor nga sa storage area. Pero magluwas sa mga kabuhi nga naluwas, nasalbar man sa mga bombero
ang pila ka mga electronic gadgets. Ang arson investigator nga si Fire Officer 2 Ronel Ivan Labansawan sunod nga nangusisa kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa iya pag-usoy sa sulod sang building, nakit-an niya ang mga gadgets, cellphone, kag cash nga iyaman giliyon nga turnover sa nagarenta sang building. Nakibot ko nga may nag-rain kung may nagsiga. Nakibot gid ko yan. Nagaba ko din nga wala ko daw ako assistant nga part may cellphone di. Kita kami dito nga laptop kag isa ka box nga may may node nga tablet. Sunod sa mind ko aloy man sa tao sunugan na kuan mo pa. Gisa pa way matabi nagdako sa mo nang giyo nga mangwa sa hindi mo. Si Labansawan kag Villacanas amo man sadto ang mga bombero nga nagresponde sang masunog ang isa ka balay sa barangay Alihis. May nakit-an man sila nga 10,000 pesos sa ila pagpatuman sang clearing operation kag ila iniginbalik sa babayi nga tag-iya sang nasunog nga balay. Pag panahon na mo sa second floor, may mga kwarta nga nabilin sa babaw sa ilang nga Durabox. Durabox? So, yung tawag ko doon ng amon nga investigator, pag tawag ko sa investigator, inambang ko ito, sir, may kwarta tadi. Pag, hindi sila namon, tawag na lang ito si ma'am, kaya pwede naman di siya makasaka. Ang pagkatapos na mo clearing, may makita kami valuable things, ginauli na bidayan na mo diretso. Right there, na ginapatawag na tag-iya. Patawag na mo tag-iya nga, sir, imune, ma'am, imune, Kung ano ko, nala na, kay kung once nga maantan, basit masudlan pa natin sa iban. Po, gid nga help ko kay bisan in times like this nga nakalatabo may mga good people gyapon nga willing mag-help mga good people nga ibalik gyapon nga bisan negative na ng good heart pag sila nga ibalik ang makita nila sa sundo. Para sa pamuno sang BFP sa Bacolod, dalayawo ng mga bombero kag dapat inisundon sang iban pa. Commendable action, no? Nga dapat nga aton ini padayonon kag aton man ini tagaan sang commendation, no? Kay isa ini kadalayawon nga bagay. Para sa mga bombero, nahangpan nila ang sitwasyon ilabi na sa mga nasunugan. Ano man nga bagay nga maluwa sa kalayo, dako na nga bagay, gani nagakadapat lang nga ibalik sa tag-iya. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.